Mayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla Sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon, sarang naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. Mga TV sa tanan ng mga taratapan sa Bacolod City Government Center ginpakakas. Babayi, pinason matapos ginmartilyo sang kahagugma. Congressman Arnie Teves luyag may istorya ang presidente sa telepono. Duha ka mga pamatanon patay, isa pilason sa mabunggo ang motor sa panel van. Kag sa good vibes, sa Castellana, may tricycle nga ang sidecar, himo sa kawayan. Pinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, filing sang Certificate of Candidacy para sa barangay kag SK elections ang ginpaisol sa bulan sang Agosto. Ginpaisol sa Commission on Elections ang filing sang Certificate of Candidacy para sa barangay kag sangguniang kabataan elections sa bulan sang Agosto. Sunod kay Comelec Chairman George Garcia, maumpisa ang filing sang COC sa Agosto 28 tubtob Setyembre 2 kag hindi na sa bulan sang Hulyo nga una nila nga gin-anunsyo. Dugang pa ini ang sabat sa panawagan ni Senator Francis Tolentino nga i-defer ang COC filing bangod tuman katemprano kon sa Hulyo pati gayunon. Suno kay Tolentino, ang pagpaisol sang filing sang COC ang makabulig nga malikawan ang election-related violence kag early politicking. Ginpahayag naman ni Garcia nga sa mga masunod nga binulan, magapagwa sila sang mas detalyado nga impormasyon angot sa pag-reset sang COC filing para sa BSKE. Sa number 9, presyo sang baklanay sang baboy sa Manila ang mas nagsaka kung ipaanggid sa presyo sang nagligad nga sinimana. Ginpaiway anay sa mga hog racer ang pag-deliver sang baboy sa Leyte kasunod sang kabudlayan, tugas ang pagban sang Cebu sang pagpasulod sang baboy kag pork products gikan sa Negros Island sa ilang nga probinsya. Wala man makasabat si Governor Gwendolyn Garcia sa sulat sang probinsya nga tugutan ini sa paglabay kag pagpasulod sang baboy kag pork meat products bangod nagapabilin man nga green zone ukon African swine fever free ang Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ginpakamaayo na lamang sa mga negosyante nga mag-deliver sang livestock kag goods sa mga lugar nga wala sang restriction. Kasunod man sang mando sang national government nga pagpauntat sang pag-import sang pork products isang probinsya sa karon sa mga supplier sa National Capital Region. Sa number 8, ginahulat sang probinsyang kompermasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte Carpio angot sa imbitasyon sini sa panaad sa Negros Festival. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nakapadala na sang imbitasyon ang probinsya para sa duha ka matag-as nga opisyales sang pungsod kag silang nagalaom nga silang makatambong sa liwat nga pagbalik sang Festival of Festivals matapos ang 3 ka tuig nga pagpaiway sang kahiwatan bangod sang pandemic. Bukas ang probinsya sa numan nga adlaw para sa ila humalin Abril 17 tubtob 23. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer suno kay Diaz ang instrumental man para diri. Nagpadala man ang probinsya sang imbitasyon sa mga senador para sa among nga selebrasyon. Padayon ang pagpanghanda sang probinsya para sa panaad sa Negros Festival. Although ang letters have already been sent, ang ilang mga offices have already told us nga they will do all things possible nga malambot gid sa kay President kay Vice President ang invitations, and we are still hoping ana sila mag-abot, no? Of course, Vice Governor Jeffrey Ferrer will be very instrumental in assisting us in convincing our top 2 national leaders to come and grace Negros Occidental's panaad. Ano nga days? Sila man pili, I think, but the whole 17 to 23 we're ready for them. Once they give us a specific date, then plans will have to be made to adapt to their schedule. Sa number 7,
150 ka mga layaw nga ido kag kuring ang target nga makapon sang syudad sa buligman sang Animal Welfare Group agod nga mapahagan-hagan ang kaso sang rabies. Kada bulan halos hindi maatipan sang maayos ang City Dog Pound ang mga layaw nga ido kag kuring nga ginapangdakop sa pila ka mga barangay sa Bacolod. Gani agod nga mabuhinan ang kadamuon sa mga layaw nga mga hinuptanan kag subong man mapahagan-hagan ang kadamuon sang rabies cases naghugpong ang city government upod sa 7 ka mga Animal Welfare Group para mapasanyog ang neuter kag spay program. Sa pagpanguna sang Potion Project, upod sa Care, Inspired, Back Project, For Haven Sanctuary, Bark kag Animal Kindness, may 150 ka mga layaw nga ido kag kuring ang tuyo nga makapon sang syudad kada bulan. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, magaagi man anay sa Animal Welfare Group ang mga ginpangsikop nga mga hinuptanan agud nga mabuhinan ang kadamuon sa mga gini-impound nga ido kag kuring sang City Veterinary Office sa City Pound. Sa pagdumdum sang Rabies Month karon nga bulan sang Marso, ginlunsar man sang syudad pinagi sa #isugid mo kay Mayor ang Alaga Bacolod Project. Iniagod nga matagaan solusyon ng mga problema bahin sa pagpangsikop sang layaw nga mga hinuptanan, pet rescue kag adoption, rehoming kag fostering pati na ang pagpasanyog sang programa batok sa animal abuse kag rabies vaccination. Sa number 6, babayi pilason matapos nga ginmartilyo sa ulo sang iya ginbulagan nga live-in partner. Gindala na sa San Carlos City Hospital ang isa ka babayi matapos mag-agong sa mga pila sa ulo bangod sang pagpulpog sang martilyo sang ginbulagan sini nga live-in partner sa San Carlos City Miyerkules ang aga. Ang biktima isa ka 45 anyos samtang ang suspect among anay ka relasyon sini nga 78 anyos nga isa ka balo. Suno kay San Carlos City Deputy Chief of Police Lieutenant Ruby Oreta, sa inisyal nga investigasyon isa ka semana na nga bulagay ang duha apang nagbalik sa balay sang suspect ang babayi agud kuhaon ang nabilin sini nga pagkabutang. Naabtan sining anay kahagugma nga nagapamanday kag ginakaayo ang puwertahan. Naghinyo ang babayi nga liwat sila nga magbalikanay apang nagpamalibad na ang lalaki. Naakig na gid siya sang nagsiling ang babayi nga igasaylo na sa eskwelahan ang menor de edad nila nga anak. Ginlampusan sang lalaki sa makapila ka beses sa ulo ang babayi gamit ang ginauyatan sini nga martilyo. Detained sa karon sa San Carlos City Police Station ang 78 nga lalaki kag natalana pasakan sang kaso angod sa pagsupak sa Republic Act 9262 ukon ng Anti-Violence Against Women and Their Children. Sa number 5, duha ka mga pamatanon ang patay samtang isa pa ang pilason sa makabunggo sa panel van ng ila ginasakyan nga motorsiklo. Patay 18 anyos nga si Ariel Guarin pati nang iya angkas nga 12 anyos nga lalaki matapos makabunggo ang ila motorsiklo sa panel van sang Martes sa highway sa Barangay Quezon sa siyudad sang San Carlos. Pilason man ang ila upod nga 15 anyos nga lalaki. Sunod sa PNP, madasig ang pagpadalagan ni Guarin sa motorsiklo kag sang nagapanaog na sa kurbada nga bahin sang dalan, iya na lang nabungguan ang nasugatan nga panel van nga nagapataklad. Naglabog sila amo nga gintunaan sa kamatayon sang driver kag sang upod nga menor de edad. Padayon naman ni ginabulong sa karon ang ila upod nga 15 anyos. Sa number 4, Mayor Albi Benitez nag-request sa katapos ang konseho nga matagaan sang authority to sign angot sa 5.5 billion pesos nga loan agreement sa Land Bank. Makaligad sang negotiation sa duha ka mga bangko, gin-endorso na sang City Mayor's Office ang request sa session sang konseho para sa authority to sign sa ginaduso nga loan agreement upod sa Land Bank of the Philippines. Suno kay Councilor Thady Saison, ang Land Bank among napili ni Mayor Albi Benitez bangod mas manubo ang 3.70% nga fixed interest rate per annum kag magahatag man sila sang 3-year grace period. Ang Development Bank of the Philippines nga isa sa mga nag-submit sang proposal ang may 3.75% interest rate nga offer sa syudad. Pero ginsiling ni Saison, chairperson sang Committee on Finance sang Konseho nga ila anay gindefer ang request ng alkalde. Iniagod mas matun-an ang kaundan sang proposed loan agreement. Ang 5.5 billion pesos loan agreement ang gindihon sa tuyo nga matukod ang legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center, makabakal sang duta para sa bag-o nga patio, expansion sang landfill sa Barangay Felisa, kag land banking. Kabayan sang pondo ang gamiton man sa computerization programs, port development,
waterworks programs, kag iban pa nga infrastructure projects sang syudad. I think in fairness man sa iban uga ayo man sila nga malantaw ana ang kontrata. But what is in the contract is 3.70% interest rate, which is better than the offer of DBP at 3.75%. So after months of negotiation, kaya kapagagto pakari ang negosasyon, kaya masabit ang isa, mas mayo, masabit naman, lagso naman sa isa, masabit naman ang isa. The mayor has decided to go with land bank. Sa number 3, wala sa may nakita nga rason ng gobernador nga hugta ng pagsulundan angot sa pagbiyahe ilabi na sa mga magapauli karon nga Semana Santa. Inisulod kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz sanding man sa ila damlag paghinunanon. Sa karon suno sa Provincial Administrator wala man sang Holy Week guidelines para sa kabilugan nga probinsya. May pila ka LGU ang damlag pa nagpagwa na. Suno kay Diaz, sa sitwasyon karon nga nagnubo naman ang COVID cases, ang tagsa kay LGU ang pwede magpagwa na lamang sa ila kaugalingon nga guidelines. Sa Cadiz District Hospital, ang COVID-designated hospital sang probinsya, suno kay Diaz. Isa naman lamang ang nakonfine sa datos ng Provincial Incident Management Team. As of March 22, 5 p.m., 19 ang active cases, duha diri ang new cases. Gov, we were together yesterday. Wala siya so far sang may ginatanaw reason for coming up with stringent rules and regulations regarding sa pagpuli sa mga tao sa ilang mga respective LGUs for the Holy Week, no, and to observe our Holy Week nga mga rituals based sa aton nga mga religious practices, no? So ang Negros Occidental for the summer is open for. Of course, ara na. In fact, kailangan natin sila magkanto di sa panahad, no? Sa number 2, Negros Oriental Congressman Arnie Teves ang nagapangabay karon nga makasugilanon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bilang sabat sa statement ng Presidente sang kahapon nga ginaabisuan si Congressman Arnie Teves nga magpauli kay wala man sang threat sa iya kabuhi. Base sa ilang monitoring, nagpagawa naman sang bago nga video ang kampo ni Teves. Nagpasalamat siya sa pagresponde sang Presidente sa iya nga statement pero nagpangabay ini nga makaistorya sa iya sa telepono. Ginliwat ni Teves ang panawagan nga tani ang tanan o sisaon angot sa kamatayon ni Governor Ruel Digamo kag hindi siya lang ang ginaimbestigahan. Iya man ginsiling nga kun ang Presidente na mismo ang magsiling nga magpauli na siya, mabudlayan siya nga mangindi. Samtang ginpapanauga na sang House of Representatives si Congressman Teves sang 60 kaadlaw nga suspension bangod wala makatambong sa mga legislative proceedings sa piyak nga nag-expire na ang iya travel authority sa tong Marso 9. Sa 292 nga boto nga yes, 0 no votes kag 0 abstention, ginpatuman ang rekomendasyon sang House Ethics and Privileges Panel kag ginpamatbatan si Teves nga guilty sa disorderly conduct affecting the dignity, integrity, and reputation of the House of Representatives in accordance with the House rules. At sana merong akong, ewan ko papano, but gusto ko sana kayong makausap para maka-explain ako sa inyo. Kung matawagan ko man ang anong number ng tauhan mo, baka pwede kay Boss Anton para lang makausap ko kay Mr. President kung okay sa inyo. Again, nirirespeto ko kayo ng sobra. And sana lang mapagbigyan nyo ako na makapag-usap tayo para ma-explain ko naman ang aking side. At kung kayo na ang humiling na umuwi ako, mas mahihirapan ako humindi dahil mas may authority kayo makabigay ng proteksyon sa akin. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Masobra sa isak gatos nga mga TV ang ginaamat-amat na kakas sa sulod sang mga opisina sang Bacolod City Government Center. Ini makaligad man nga may 5 ka mga empleyado ang nadakpan naglantaw sang TV sa oras sang trabaho. Yari ang report. Wala nang TV nga gintanawan sang programa sang 5 ka mga empleyado sa sulod sang City Treasurer's Office Cash Division. Kaina, gin isa-isa naman kuha sang katapo sang General Services Office
ang iban pang television sets nga na-assign sa pila ka mga opisina sa sulod sa Bacolod City Government Center. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, sandig sa mando ni Mayor Albi Benitez, ginapakuha ng mga TV agud mas matagaan atensyon sa mga empleyado ang pagserbisyo sa pumuluyo. Ini makaligad man nga nadakpan mismo sang alkalde ang 5 ka mga empleyado duwa diri nangayaw lantaw sang TV sa sulod sang Treasurer's Office. Ang directive lang is dapat wala television sets, whether you own it personally or owned by the city government of Bacolod, wala dapat makitaan sa public kay it gives a distraction as we deliver the basic services. Ginsiling ni Bernard Samonte Jr., pamuno sang CTO Cash Division nga nagapahuway na sadto ang 3 sa mga empleyado sang opisina kag 2 pa ka mga staff halin sa laing nga departamento sang maabtan sila sang alkalde nga nagalantaw sang TV. Pasado las 3 Huwebes sang hapon, silang naisyuhan na sang notice to explain. Siyempre, isang teatro sa the whole morning nag-opera. So, at aling iban to nga sa picture, hindi na nakon yung teatro. Basi, amo na i-correct ko lang. Okay. Ang isa to daya outsider to, yung gapungko to nga duwa. Ang lagi mismo, yung teatro kung 3. Tama kami kakulang sa every time nga may transaksyon din na ara gid dayon atipan gid dayon why gid so far the way makukabati may complaint regarding sa performance naon. Ginpahayag naman ni Magari nga wala ginatugutan ang paglantaw sang TV sa mga opisina bisan break time. Hindi man pwede ang maglambiyong sa iban nga opisina pati nang maghampang sang game sa cellphone kun oras sang obra. Oo, nang basta hindi ka official employee, hindi ka na dapat ka stay, no one is allowed to stay in any of the premises if you're not doing any official function. So there will be more memorandums that effect to ensure nga nang not only disciplined ang aton employees but at the same time nang naka-focus gid no kag wala distraction. I would say that as a general rule that will not be allowed kiti mangita kato sa kilid-kilid sa gwa sa kiti work area na da siya mo. Oo. Kagkalaw ay magid sir lang tawon di bla kun kamo ang impression niyo sang city government yung ginatulugan kamo bala. Sa records ng GSO, may 130 ka mga TV ang ginbutang sa mga opisina humalin sang pandemic agud nga magamit ini sa mga webinar kag online meeting. Ginausisa na sang City Administrator's Office kung ano nga mga opisina ang nagagamit pa sang TV para sa mga webinar kag online meeting. Sa Biyernes ginapaabot mabaton sang syudad ang paatag sa mga empleyado angod sa natabo antes pa man sila posible isyuhan siyang show cause order. Sa Good Vibes, sa Banwa sang La Castellana, agaw atensyon ang isa ka tricycle nga himo sa kawayan. Din bala naghalin ang amo nga ideya aton hibaloon sa report ni Romeo Subaldo. Karusa nga motor kawayan o kun motor kubo. Ini ang masami nga tawag sa mga makakita sa pinasahi nga tricycle ni Oliver Lapas sa Sitio Lapak sa Barangay Robles sa Banwa sa La Castellana. Pero para kay Oliver, ini ang sabat sa iyang mga kinahanglanon sa pang-adlaw-adlaw. Nagaagwada siya sa tubig gamit ang motor gani limitado lang ang iyang makarga. Gani namensar siya sa iba niya pamaagi. Bangod pagpanghimo sa mga furniture nga himo sa kawayan, ang nagapanguna niya nga palangabuyan, napinsaran niya nga why not himuon na lang kawayan ang sidecar sa iyang tricycle. Sulihi, lingko papasadan ko na lagkuan. Papasadan ako sidecar kay lingko. Budlay man single, dutay man lang nimo makarga. Oo. Di ko suli. Daw di ba masarangan ni mahal ng sukot ko at diyahan ko lang ni kawayan ang tatubig man lay ako ikarga. Suli, diyahan ko na tigayon man. Lawig-lawig do, matapit na do ka tuig. Ang motor, ginkaksan niya sa pulungkuan kag inislan sang kawayan. Ang tangke sa gasolina, ginsaylo niya sa atubangan para hindi mabudlay magpatunghong. Ang sidecar, may atop, kag dumayara sang papag nga kawayan. May solar panel sa pag-charge sang battery sang motor. May karga man sang genset. Ang sulod sa sidecar, may mga outlet. Nagapamanday siya abi sa iban nga mga lugar. Kag nagapangbaid bilang sideline. Kung kinahanglan niya sa supply sang kuryente sa iyang sideline, may source na siya sa kuryente. Ginagamit mo man ni service pamanday. Oo. Pangayaw ko. So kung may kailangan nga kuryente, Arap. saksak lang. saksak. Ano ba mga bingaw-bingaw? Pareho na, mga tigid, binangon, mabingaw, grinderan ko na. Bayron. Ginabayad mo? Ikaw nagabayad? Oo, ako man lang. Hindi ka pa palabot ka lugar?
May kuan, may Drisa La Carlota. Oo. Bago labot mo ko to. May kuan yun ni masulog. Labot ka pa to? May duyan nga matulugan, may mga bulutangan. Ginagamit niya man ini sa paglibod sa mga kalanon para sa extra nga income. May karga pa gani siya nga styro box para sa paglibod sa agogo. Ini man ang ginagamit niya sa pagdulong kapag sugat sa mga kabataan niya sa eskwelahan. Ang kontra niya lang, init kag ulan, kaya nagakagabok ang kawayan. Pero manugduha na ini katuig kag okay sa gihapon. Para mabalaan ta kon bala, mapag-on gid man ini. Akon ini gisakyan. Okay, syempre, istinganta ang comfort sa ginatawag ni Manong. Ano tawag mo ni? Bamboo tricycle? Kaya mo nga sila nila. Bamboo tricycle, istinganta comfort. Pero ang problema ko, di ko kaigot, no? Talaga, di ko kaigot. Fairness, wala na gani ragamak ang kawayan. Hipid ang pagkahimo. Para kay Oliver, dapat maging madiskarte sa subong nga panahon. Kung siya naga-multitasking, ang iya naman nga tricycle, multi-purpose. Kagamuyad to napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla San Negros. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Maayong hapon.